Sa number 6, driver's license sang driver nga sang driver sang fuel tanker nga nakabunggo sa mga food stall sa Valladolid, gin-suspend sang LTO. Ginapa-explain sang Land Transportation Office Negros Island Region ang driver kag tag-iya sang fuel tanker truck nga imbulbado sa natabo nga pagbunggo sang fuel tanker sa mga food stall sa Valladolid Boulevard sa tuong Hulyo 5 kung sa diin duha ka mga persona ang napatay kag isang nasamaran. Base sa investigasyon sa kapulisan, natulugan ang 57 anyos ka driver sang tanker truck rason nga nabungguan sini ang mga food cart vendors sa higad sang highway. Sang Hulyo 6, ginservice ang LTO-NIR ang show cause order sa driver kag tag-iya sang fuel tanker truck kung diin sila ang ginpangayuan sa patag kung nga hindi sila dapat paghatagan sang administrative sanction. Samtang, suspendido naman sa sulod sang 90 diya so kung 3 ka bulan ang lisensya sang driver samtang nagapadayon ang investigasyon.